Sa number 10, tubtub na lang subong nga adlaw ang business one-stop shop sang Bacolod LGU sa mall kag wala na sang extension. Humalin Enero 20 hasta karon nga Pebrero 15 ang nahatag na nga extension sa syudad para sa mga nagakuha sa business permit sa business one-stop shop ukon boss sa Ayala Mall, Capital Central. Gani wala naman sang plano ang LGU nga palawigon pa ang boss matapos ang deadline. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. natala na nga liwat nga magpatigayon sang inspection ang katapos ang Integrated Task Force sa mga kumbuyuhan nga damlag ila na isyuhan sang notice of violation bangod wala sang business permit. Kung mapaslawan gihapon ng mga kumbuyuhan nga makasecure sang permit, mahimo nga magpatuman sang closure order ang syudad paagi sa City Legal Office Enforcement Team. Sa record sa Business Permit Licensing Office sang syudad, may 141 ang damlag pa na isyuhan na sang closure order sang nagligad nga tuig.